pinapaliguan kasupong sa mga busay sa dalan, ginasagahan diretso sa tindahan. Ang suba ang naging sentro sang katauhan. Kung ang pagtubig mataas, bastante ang uma. Kung ang pagtubig malami, ang pag-uma madinalagon. Sa subong, ang mga batod, taywan kag ang mga karpa, sampatgit sa madamo ng mga benta. Ang sapa ang naging pag-asa sang baryo. Ganihas sa subong, ginapapagon sang sapa, ang aton barangay. Thank you.